Ginahigugma ko ikaw. Ginahigugma ko man ikaw, tubtob sa katubtoban. Dungan sa pagtuga sang Dios sang kalibutan, ang hardin sang Eden ginpahamtang na di Adan kag Eva. Amo ang duog nga paghigugma ginpabatyag sa ila. Paghigugma, matam-is nga tinaga gikan sa kasingkasing sang isa sa mga nagahigugma. Pinasahi nga balatyagon nga ginbugay sa labing makagagahom sa iya gintuga. May himaya, may kasakit, may kapaslawan, may kadalag-an. Apang ang labing daku nga gugma aton matungkad gikan sa mga natungdan nga nakaangkon o maangkon pa. Paagi sa ila, mensahe sang paghigugma. Nagkalain-lain nga kasaysayan sang paghigugma sang aton mga tagpalamati nga hatagan sang kabuhi sa tagsa ka adlaw. Mga kasaysayan nga nakahatag sang inspirasyon kag kapaslawan sa mga natungdan. Kun ano man nga mga mensahe ang ila ipabati, isa ina sang aton mensahe sang paghigugma. Ang beach, ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga